what's up, mga ka-trippers, mga kabesties, mga kamyaw-myaw? Ari na naman ang inyong alagang lolo, and welcome to my vlog! Like and share, subscribe, and click the bell for my new updates. So, sa subong adlaw kay, syempre, wala ko sa may ginaobra diri sa sulod sa amon nga balay. So, naisipan ko na lang nga diri na lang ako mag-vlog sa sulod sa kwarto. Kag bal-an nyo kung ano ang akong vlog? Ang vlog, so, ang vlog sa subong, ano, para ini sa mga Ilonggo. Mga Ilonggo lang gid ang makarelate diri sa akon nga Ilonggo jokes! Yeah! A few moments later. So, ready ka na ba mamati sa kwento ni lolo mo? So, amo ini ang akon nga joke number one. Okay? May ara sang duwende kag tao nga didto sa, ano, sa may kawayanan. Okay. Naglagaw ang tao sa may kawayanan. Tapos nakita niya ang duwende nga nasab-it sa siit. Tapos, nagsinggit ang duwende nga, "Buligi ko, buligi ko!" Hambal sa tao, "Hala, duwende!" Tapos hambal sang tao, "Sige, buligan ta ka, pero nang ihatag mo tanan nga gusto ko, ang mga kayamanan ihatag mo sa akon." Hambal sang duwende, "Sige, sige, sige." Tapos ginkuha na sang tao ang duwende. Ginkuha niya, tsik, butang. Hambal sang tao, "Di na akon nga kayamanan, ihatag na sa akon, ihatag mo tanan-tanan sa akon." Hambal sang duwende sa iya, "Puta, nambo gani ta, pigado man ta, pangayuan mo pa ta akon nga kayamanan." Ang ikadalawa ko nga joke, bali mag-asawa na sila. So, ang mag-asawa, nagatulog na sila sa ila nga balay. Tapos hambal sang iya nga asawa sa iya nga bana, "Ga, daw may kawatan sa dalom sang balay pa." Hambal sang ana nga bana, "Nang daw may ara man, no?" Tapos hambal sang asawa niya, "Panaugi to, bi." Hambal sang bana niya, "Nahadlok ko, ga." Hambal sang iya nga asawa, "Puta, puti man gali itlog." Hambal sang iya nga bana sa iya asawa, "Di ikaw to naog, eh, itom yung putay mo." Ito lang gid dira ang akon nga mga joke anay, no, kay daw wala na gid ko sa may iban nga maisip subong. So, comment lang mo kung ano gusto nyo nga ipahimo sa akon diri sa sulod lang sa amon sang balay, ha. Kay para ipanghimuon ko na. So, madamo nga salamat sa paglantaw sa akon nga vlog, ika-13 nga vlog. Hanggang sa muli, kita-kits tayo sa next video ko. Like and share, subscribe, and click the bell for my new updates.